certification sa among barangay. So sa una ko nga video, ginapangabayan ko gid nga nga pasugtan nang ang angkas dire sa Negros. Kay isling ko layo man ang COVID, layo man ang virus, layo man di sa aton. So i-flex ko ang amon barangay sa barangay 2, barangay officials, kag mga captain namon, check ko gid. So nang dako gid nga pasalamat ko nga gin nga sa pagpangamuyo ko nga tani napasugtan lang sa isa ka panimalay ang mag-angkas sa motor. So amin na. So ang hinimo ko ginamit ko siya. So sa mga barangay da sa Himamaylan, ari na abulig. Kay ti makales ka sa plite, at the same time makales ka sa oras. Kung may transaction ka, business transaction or whatever, kung may backloan ka, makales ka gid sa oras. When ang opinion ko di, ang angka certification isa ka magpapanimalay 9. So kung ikaw may motor kag feeling mo hindi ka sigurado nga hindi siya permit upod mo sa angkas mo, hindi ka na lang magkuhan hatag ng certification kung para sa imo siya ang upod mo adlaw-adlaw kag siya lang di siya makaangkasi mo sa likod, or let's say family mo, kamag-anak mo nga permi mo upod sa lahat ng oras, kag hindi ka magkabalaka kay magkuha sa angkas certification sa mga motorcycle, bayad. Wala bayad ha, wala bayad. Tapos makuha ni sa mga barangay nyo. So ay ko kabalo sa iban ng mga pungsod kay diri sa amon sa Himamaylan 19 ka barangay. So dapat aware ta sa matabo subong nga crisis. Makagiyo tayo sala penalty agad. Kung hindi ka sigurado sang imo nga angkas, hindi ka na magkuha. Basta mamultahan ka pa, kung may motor ka, kag wala ka makakuha sa angkas certification, magkadto na sa imo nga barangay. Palihog, mamas kita tanan para aware kita sa matabo. Kaya para wala problema, hindi ta magnago-nago. Okay guys, share ko lang. Thank you for watching. Sa mga wala nakasubscribe sa channel ko, subscribe na para nga updated ka sa mga akon chika-chika na. Okay, this is Sunny. Bye! Thank you for